Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Afternoon Edition. Action Reports. Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental, kag Bacolod. Action Reports. Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. 54 minutos nakaligas sa atak na alas 4 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Mayad nga hapon naman na Bacolod kag Pilipinas. Ayo ang tiyempo subong dire sa sunod sa Bacolod. Inyo ka aksyon na Marlon Hinuboya sa Action Reports After Edition Miyerkules nga pagpangalaga naton petsa 23 sa buwan sa Hunyo tuig 2021. Sa oras nga alas 4:55 maning oras nga ang kalabanan nga mga ka-aksyon naton masako-sako sa pagsinumbali. Wala to, may atras abante. May ara sang nagadagon-dagon para lang makahingagaw sa ilas sa nga kalatuan. May ara man nga nagahinay-hinay lang para piyo-piho ang pag-abot nila sa ilas sa nga padulungan hilway kag layo sa disgrasya. Basta nakahinampot ganda alas 5 sa hapon, ginatawag ining rush hour, pero may hiwi ang trapiko. Labi na sunod sa Bacolod nga nakilala bilang isa ka highly urbanized nga sunod. Along-halong lang gyapon sa paggabahi sa atos sa mga motorista sa mga pangulong dinalan. Kagkaroon sa aton Pangulong Dinalan. Sa bahin sa nga balita lokal, preska nga balita kung sa mga isda pa, ang hasang nagapula-pula pa, ang lawas nagagiho-giho pa. Ang nga balita angot sa Office of the Ombudsman Visayas. Nagmando kaya Dr. Julius Drilon, ang Medical Center Chief 2 sang Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital sa sunod sa Bacolod. Ang bando dapat mag-file sang counter affidavit o konsabat sa sulod sang pulo kadlaw sa reklamo angot sa abuse of authority, aangot sa ginaaligar abuse of authority kag misconduct kagin pasaka kontra sa iya sang anay assistant chief nurse sa amuman nga ospital nga si Milagros Atienza. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ang mando na pitsahan Mayo 20 tuig 2021. Ginsiling ni Direktor Gaudioso Melendez sang Ombudsman Visayas nga may ara sang nagakaigo nga balasihan. Agod sigihon, agod padayunon ang criminal investigation sa kaso kontra kay Drilon. Hindi nila lahog nga sahi sa reklamo. Bangod ko na balikan ang kaundan sa complaint affidavit ni Atienza. Ang siling niya mga kaaksyon, isa siya sa mga witnesses sang DOH sa Fact-Finding Committee nga naghimo sang investigation sa tong December 2016 kag 2017. Sa din ang ilang sa nga report gin-endorse sang Ombudsman.
ang siling pa na rin ni Atienza mga kaaksyon. Naging paidalom siya sa preventive suspension. Halin Hulyo 15, 2016. Tubtob October 15 tuwig 2016 man. Kaya nag-file ini siya sang reklamo sa Civil Service Commission kung CSC. Ako nagapati siya nga ang suspension naging hanos sa iya illegal. Una sa balita, una sa aksyon. Ang desisyon sa CSC nagpabor kay Atienza. Di Cedrillo naman nag-file sa petition for review sa CSC. Sang bumalik sa pag-obra ining si Atienza matapos ang 3 kabulan nga suspension kag sick leave. Nag-sick leave ini siya bagod maging suprer siya nga renal cancer. Di suno sa iya, wala siya ginatagan sang yesterday nga May 2017 mid-year bonus. Bangod wala siya makasumiter sa yesterday nga individual performance commitment and review. Ang ginatawag nga IPCR for 2016. Pero ang pathag naman din natin sa mga aksyon wala niya ma-accomplish. Ining IPCR, bangod suspend siya, kag sick leave pa. Nagapilar niya siya sa bahin sang mismo hospital. Pero ting iya sa nga apilasyon gin basura. Una sa balita, una sa aksyon. Pipila lamang ini sa mga kaundan sang istorya. Malawig-lawig ni ko naton sa nga usuyon gid. Kaga isa-isahon. Pero ang balita sa mga adlaw, ng Office of the Ombudsman, mayamando kay Drilon dapat magsabat sa reklamo sa sulod sang 10 kadlaw. Ang pabangkot diri sino ang may sala. Sino sa ulihi ang madutlan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Sa ibang nga balita mga kaaksyon, 25,000 para sa Bacolod kag Negros Occidental. Dugang nga doses sang bakuna kontra COVID-19 kontra kagaw nga corona. Nagabot kay na sa aga 10,000 para sa Negros Occidental, 15,000 para sa Bacolod. Kabay nga magpadayon na rin. Kag kabay pa nga mangin mabuot lang sa gihapon ang gobyerno nasyonal sa aton diri sa syudad kag probinsya kung tagtaganay sang share sang bakuna ang pagaistoryahan. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Samtang sanggol ang palusuro kan SP sa Bacolod ginaduso ang pagtukod sang Technical Working Group para sa rehabilitasyon sang sanitary landfill SIL number 1. Una sa balita, una sa aksyon. Lokal nga gobyerno sa Negros Occidental Bacolod, may importante nga pahanumdom sa tanan. Kooperasyon kinahanglan. Basi malipat balakon hindi pagpabalonhaw. Kag sa ulihi masitaan kag mahoyan pa. Mga concern nga tourism establishments kag iban pa nga mga recreation venues o kon facilities sa Negros Occidental dapat sarado ha sugod sa mga adlaw. Pet sa 23 nakita mo, tub-tub pet sa 25. Ang balasihan sa mo ang Executive Order 21-30 ni Governor Bong Lacson, may tig-ulo. Prescribing stringent measures to curb the recent surge of COVID-19 confirmed cases. Naka-highlights Section 4 sang Executive Order. Taran nga beaches, resorts, water parks kag similar recreational venues shall be closed starting June 23 up to June 25, 2021. Agod wala sang may matabo nga COVID-19 super spreader events. Ari na kita sa Lampuas alas 5 sang hapon. May natukiban ba lang nga nagpabungol kag wala magpati diri? Laban-laban, tanan guro nagtuman ba na?
Kaya man ang local tourism office, mayara sila sang ginpadala naman nga kopya sang EO sang gobernador paagi sa local PNP para sa widest dissemination. Kaysa mga nagatiguha ka nga pangita padara sa malusot para lang makakawat-kawat abot sinyo. Bala na kabudakon kamo madakpan, ihanda ka daan inyo sa nga siko kon paanyo kagtun sa ulihina. Bangod ko madakpan kamo, ang inyo sa nga beach, ang inyo sa nga resort, o kung establishmento patingalan sa tag-iya o kung nagadumala, mala artista gid nga magasikat sa ulihi, kay mabulgar gid na sa radyo, sa telebisyon, kag periodiko, mabantog pa na sa social media. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ano pa kayo sa nga balita? Balita nga sa ulihi ang inyo sa mabatian. Apat ka mga tinaga. Ining tinaga nga nagasiling sorry for the inconvenience. Abot yun na kanunong balita na. Seneco Power Advisory. Oh my God. Amo naman na. Pinitin siya. Mayara sang nagluntad nga brownout alas 3:55. Ang takna sa mga hapon dito sa may area sang Silay, Talisay, Burgos, kag Mountain View feeders. Automatic nga nag-trip off, nag-off ang Bacolod Silay 69 kV. Yabal sang Seneco, sorry for the inconvenience. At ilipot lang guro niya. Hindi ka man na malikawan naman ang ginamunot sa masabi. Hindi na malikawan nga mayara sa nagaluntad nga unschedule, why ma-schedule nga power interruption. Samtang sa bahin naman sang isyu, problema kag kontrobersiya pang barangay. Man sa pang barangay kuno ay sang may mangisog sa pagreklamo daw ginapabayaan lang sang mga mismo ospisyal sa barangay mo, di ba? Bisan to man nakakwestionable kag klaro nga illegal kung way sang magareklamo ti hindi man napakaktuhan sang mismo opisyal sa barangay. Ang kalabanan na sila gapawala man lang kag halaman lang kapakapal mox bla. Ang sentro sang sari nga balita mga kaaksyon barangay Handumanan. Handumanan. Anong una mo gida sa kalandumon da? Ang balita nga ang SP sa Bacolod, nagmando ang ginaligar pagsukot sang tag 5 ka pesos sa karagwa sang nipasahe nga salakyan. Mando sang SP untatan nyo na nga may suktaray nga katabo. Ano ina, kag ano ang tinutuyo sila. Ang ginatuwag nga terminal fee 5 pesos karagwa sa salakyan. Kung sipi-sipo naton medyo tiba-tiba kada adlaw. Kung isabi kagatos ang salakyan nga nagagwa kada adlaw, isa kagatos i-multiply mo sa 5, pila ko di 500 kadagwa. Kung kada adlaw nagagwa, butang tabal lang pulo kagwa sang kada salakyan. 500 i-multiply sa 10, tumataginte nga 5,000 pesos. Una sa balita, una sa aksyon. Tiga na siling mamaka-aksyon nga mayara sang barangay ordinance ang handumanan sa pagpangolekta sa among nga baleran. Pero ang hambal sa nga SP Committee on Transportation, Councilor Dindo Ramos, guwa nas poder, guwa sa otoridad sa barangay, ang ini nga bagay, kaya man may poder diri amo ang local government unit. Ang siling ni Konsihal Attorney Dindo Ramos, nasa Silentara Chair sang Committee on Transportation sa SP sa Bacolod. Amo nisa, no? Ti anong pathag sa mga pulisya sa barangay di? Labi na ang kapitan sa barangay. Pulo barangay lang yung problema, pero kung wala mapalastar sa maayo. Kag ang mismo residente o mga tao sa barangay magareklamo, dapat nga aktuhan gina. Ang sala dapat sala gina ya. Ang husto dapat husto gina. Hindi kaya husto yung sala, ang sala himon husto. Ay ibang nga barangay gani desos nga pangilam o sa mga isyu.
Padasnan talan iban nga barangay la. Una sa balita, una sa aksyon. Sa bahin naman sa nga balita national, DOH may 33 ka mga priority area sa Pilipinas. Bangod sa damo nga COVID-19 infections kag high tub critical healthcare utilization rates. HCUR nga ginatuwag. Plus, mayroon pa intensive care unit, ICU utilization rates. Ang nagpresentar sa nga datos si DOH Epidemiology Bureau sa online media forum sa mga Miyerkules. Ang may high risk classification para sa COVID-19 case trend kag average daily attack rate in ginatuwag nga ADAR sa nakaligad nga duwag ka simana. Amo ang mga masunod, baw, ari naman, Bacolod City, Lakip naman Amo na yung mga lugar ho. Naga City, Iloilo City, Capiz, Guimaras, Bacolod City, Negros Oriental, Tacloban City, Zamboanga del Norte, Davao City, Davao del Norte, South Cotabato, Lucena City, Butuan City, kag Surigao del Sur. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Alas 5 in Wavi Action Radio Philippines Standard Time. Kamusta ang sitwasyon sa mga dalanon sa Bacolod Subong? Observation report sa patrol with Action Jan Diaz. Action Jan, mayong hapon please kamin. Bukas pa ang biray, pero hindi pwede advance raw. Tama. Action Mar. May gabasyahan na inahaw? Hindi advance ng paligos bye-bye pwede mo naguro. Take on bus ka pa, inaado sa radyo, gid, halos sa Andres sa Negros Occidental ka Bacolod. Pero kung advance ka, isa ka adlaw antes, ti mambaga nga bisperas ng biraya. Di ba? Pwede mo naguro, no? Ang iban, malakitang kita action man ang patulaling kita sa may barangay Punta Taytay, diri sa sulad sa Bacolod. Siguro, regular nga schedule nila, kadto sila sa bye-bye, ligo-ligo sila, bidra, pulo pa unay-unay. Importante ang nila kami templado pa kami ng biray. At least may aragi po sila nakaselebrate sa kinituwag nga biray action Marlon. Anyway, sa nga po, ang mananam, digto kag maramit-namit ng mga sisi, kag mga taraba, makitaan sa dalanon din kung pasurod ka sa may barangay Punta Taytay. Isa naguro kasi nagagas sa kalabanan natin nga mga ka-aksyon, kaya digto kami nakalabay bang ginamang, pero makita namon, digto ka action Marlon, ninis ng mga sang green mga customer. Pero pamangkot na namon, basib na kuno ang pamanduman sa publiko do pareho sa polisa sang Negros. Pero di ginremind man naton nga Andres Bacolod ya buwas payas la. Buwas payas la manarado ang pila ka mga resorts sa apat ka mga barangay. Di province nanto yung earlier pa in 3 days mga ka-aksyon. Kaya magdito apektado mga kami diri. Kaya si tatlo kadlaw sa probinsya, abis ang iban siguro pati kami diri tatlo mga kadlaw. Pero hindi. Do isa lang kadlaw ginang ginayo sa ilan. Okay, amo na sa iban dra. Iban dito nagano gid ang itanay temporaryo kadtuan para mahawan kabi nila surusarado dito sa mga lugar. Ang patrol sa liman nga hapon, ari kami diri sa area mismo sa Burgos Lopesaina. Dili ka kita action mar nga mga tower ni Blasang Telecommunication, ibang nga bago naglusot ni. Gatubo-tubo lang kung din mong. Dili sa may Burgos Lopesaina, may aralan naman bago naman ni Gurugi patukod Oo. At dili mana dool pa ni. Subong ari na tindog na do kadasig lang gid sa mga panyempo, no? Sa barangay Banago, labay kami sa highway. Pag galiko mo sa dalan, may tower na naman. Do kadasig sa nga pagtindog sa mga tower nga niyaw. So, guro, hopefully, tikon mayo ng epekto, mayo man. Pero kung may epekto, sila na dabala, magbanabana, kung sila dalang epekto ang ginatawag. Kung may malayan nagsudyang epekto, makuha ang panaw. At ano man nagabuton? Hindi mo dayon, o konti, hindi ka sunod ng obray. Pero balabagan no? Galikiti. Kung nara na, amo na ang balikan lang, napasapaya ng anay. Pakita na nagtindog na, may nagtindog na gali. Doon mo lang nga reaction, do after react, lang, ganun na ang bali nila sa iban, do after shock ka na lang yan. No, ang imo nga reaction man. Anyway, pero mismo sa may Burgos Lopesaina, medyo topic gidri,
Sini nga Paul, mabubugat ang sitwasyon sa trapiko kung ikaw dra abi may plano maglusot diri Burgos sa Pisay na ka Burgos Public Market. Abi so kung simo temporary likawi ana diri maglusot na kaakson. Pwede ka na divert diri ka na lusot sa may Malaspina bilang Dalanon. Lapos ka sa may barangay Villamonte, at least dire-diretso imo biyahe. Diri ka maglusot sa may Burgos sa Pisay na. Bisan gyud darken force pero dire kay bangod na puwerte kanamo sa mga salakyan. Nakita diri mga dibasay nga salakyan diri ginakalusot sa may Burgos sa Pisay na mga kaakson sa hapon. Expectaron medyo mahinay mabubugat nga trapiko mga kaakson. Pero kung kalampuwas ka na dira especially aling ka sa may baybay pabukid nga direksyon mo sa ringon pang Burgos Public Market kadto ka diri sa may East Camporso sang syudad. Nakalampuwas ka Burgos sa Pisay na wala problema kay dire-diretso naman ang biyahe in a short span labot ka diri sa may Burgos Circumferential Road at diri naman diri ka mag-experience do amat-amat nga nagahinay sa nagraba ang pila sa mga salakyan. Check na Mondrio ang pila sa mga salakyan kilabot sa may Chinese Temple. Kalaba na isang pila sa masalakyan. Martes subungi. Kung Lunes, ako ang Merkulis green on. Nagsukabi ko Martes ako luti. Kung na Merkulis ang hapon, medyo mabulugat di man ang trapiko. Basta mo sila mga inoras mga kaakson na rush hour nga daan. Digto na kami alin barangay Punta Taytay. Sumag, subong, karami digto sa traffic system. Bawal na biyutoin mo sa toya, may mga malutsalan sila gamay, ara, idawsok na nila ang ilang sinakyan tub-tub kay go. Kung pwede patakiliron sang iban mong galang kiti subong bawal na. Hindi pwede dara ka lusot kay may ara mga railings, may ara dara nga mga higot nga gipabutang ko wala man kung man na enough ang railings. May higot hindi ka pwede kalusot, hindi ka pwede dara ka doko-doko, kaya sinakyan hindi ka doko-doko. So ang ibrahon mo layo ka gid dito sa pinakapunta dito kaliko o kung di ganin libot gid dito sa may baybay sa Punta Taytay para kabalik ka diri pa kung gusto mo gid magbalik gid man mag U-turn no. Anyway, ang sistema sa trapiko serious sa barangay Sumag, mayo pina kung maplastar nila kung mag-rush hours na nga wala sa may nagapark sa tubang sandaan nga merkado. Siguro isa man nakabulig mo kay wala masyado do may gubuligya. Ang iban digto gus likod, way may nagapark dira nga salakyan. So kung wala, ti dire-diretso ang biyahe mga kaakson sa mga salakyan dira. Even kay mga dagko nga bus bala, may mga ginpang partinisir ginara dapat nga mga stoplight ako na sa mga loading and unloading areas, so hopefully nga sundo nila para hindi dila magtugas ng traffic ko sa barangay Sumag. Kaya kung makita natin, magbantay dila sa kapulisan man, gabulig man dila sila, may mga traffic enforcers man nga ginasay na Bacolod Traffic Authority Office, mga ka-action. Kung masunod ka na, si Gasco, ay naman problema, kaya mo sinioras, way gido sa mga lag ko nga van o kung mga salakyan, gidra ng grabay, truck ba na, bidig to kontrolado, na sa may barangay Sumag pa lang, sa may border, sa may rampe, border checkpoint, wala to checkpoint, yun nga may nag-standby, yun nga police, pero on active dila yung ilang status, kay yung kaso por kaso, magpatawag abi ka kinanglanon, dra sa border control, gila yun nga rekta digto nga aton nga mga otoridad, mga ka-action. No? Naming panyam ko, as palibot sa syudad, bilang galing sa bukid nga area, medyo magulog-umo ng panahon do nagabunok do ng ulan kido ka galom gido perti ka medyo maduludulom mga ka-action ng kalangitan pero diri sa Metro Bacolod mabulumog now ang panyempo duway gini papatimaan sa pagulan hopefully mayo lang gid ang kondisyon mayo man ang panyempo sa palibot ng syudad para payuyon at yung pagpanakayon hilway ang ato na mga ka-action nga magrandabi sila nga hapon tubtob man sa kagariyon so far amo ang pinakalos sitwasyon sa palibot ng syudad sa Bacolod sila nga hapon na ka-action bantayan ang pinaka mga detalye mabalit na natipon sang patrol diri sa gyapon sa tungod pa dayon nga pagpangalagan pero sa turo na mga ka-action tandaan hindi man gadalagan sa Bacol ang tagibot sa Bacolod Action John Diaz una sa ito sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Ini nga bahin dala sa aton sa ka
Okay, gamanitor sa live, stream, Alex Monteza, nagapanguna. Imbong Dio Campo, monitor sa Maaw. Condolence sa Abari family of Efrain Monteza. Halin kay Alex. Ana Sinuro, good afternoon, mga ka-aksyon. Agad-agad lang Alex si Vanessa M. Mayo with Doc Mayo sa Rochester, Minnesota. Mrs. Alvarez sa Barangay Tangob. Ma'am Jenky Dialagdon, Phoenix, Arizona. Familia Dialagdon apel sang padanong DSB. Upon sa puwersa sang ARB community. Maraming salamat. Alex Fuentes listening and watching. Approve. Advance happy birthday ko sa kay Ma'am Sister Jenky Dialagdon sang Phoenix, Arizona, August 11, 2021. Tatay Joe Dialagdon, August 20. Okay, salamat. Duel Ira, good afternoon. Joe Caglolita, Jenally, Jane Dialagdon, sang Padarong DSB, Raman. Baryoga Ray, mayang hapon, Barangay Padarong DSB. Homalomina, good afternoon. Fernando Lombre, Leo Katamyaw, Sanay Ato Alejandrino, Bobby Horario, Jod Milan, Papa Pablo, taran sa Barangay Bambulak, Silay City. Helka Baltar, Galapin, Panamyo Halindri sa Qatar. Okay. Jenky Dialagdon Hambalya. Tamyo ya si Mr. Biboy Villasor of CMO Sectoral. Vanessa Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milal Oligo, Via Jonathan, Michael John Pisison, at EFC President Dennis Richard Tibor Roma. Family ko sa Barangay Padarong DSB. Si Celidonia Santillan, good afternoon. Watching from La Carlota City. Martin Aliling, good afternoon. Manjo Arnejo, mayang hapon. Marjorie Miharis, Bulag, Bulyag. Asamar, Gupia, monitor lang ko, Magalyon. Merle Gonzaga, mayang hapon. Ana Sinuro, approve. Elizabeth Malacca-Gamala, good afternoon. All listeners and viewers of ARB. Especially sa Malacca family, God bless, more power, ARB. Okay, salamat. Ana Sinuro Araman. Migota Alex Torres, good on Mig, check attendance. Watching live naman sa programo, ang mga tower, gold pilang, gatubo kay tigtulobo na daw uhong. Kay tiyempo na sang uhong subong ga ulan-ulan. Okay, dali. Ana Sinuro. Diri, okay, kadugang may kadugang. Sige lang. Pakitamyaw apoko si Aino, si Ino kag third day, monitor subong. Yvonne Boyser, Dan Sharing, salamat. Romar Tamayo, Hacienda Candagit Farm. Monitor lang kami, area sir, kay Antaran, Riniel, Romar Tamayo. Thank you, hambal ni Ana Sinoro. Gerald Belvez Lopez, watching live here sa Kandla, India. Okay, sa India. Si Sir Gerald Belvez. Belvez Lopez. Salamat, Sir Gerard, sa pag-monitor. Monitor lang from time to time. Salamat, thank you. Iban ni balikan naman dugay-dugay. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan Huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Kaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combroad Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kalintangan. Responsable ang pagbalita Pagdayo na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Ibalaon tara detalye sa nga balita halin sa Bacolod City Hall with Aksyon Dale Salazar. Ibalaon tara magkaaksyon ang pagkadoso sang SP nga dapat pagtukod sang TWG para sa rehabilitation sang sanitary landfill. Aksyon Radio City Hall Report. Aksyon Dale, may hapon please kabin. Action Mar, ang Bacolod City ang mayroon sang cell number 1 kag cell number 2 sang sanitary landfill dito sa may area sang barangay Filisa o galing ining cell number 1 puno na ini siya Action Mar rason nga mayari diri sang tika nga ginhimo si City Councilor Carl Lopez ang chair sang Committee on Environment kinagapangabay sa Solid Waste Management Board pagiman sila chairman nga si Mayor Ping Lunaldia nga magtukod sang technical working group o kon TWG para magprepara
regular kag ipatuman ining pagpasira kag rehabilitation sang sanitary landfill cell number 1 na. Ini ang base man sa resolusyon nga ginduso ni Councilor Carl Lopez subong hapon sila sa nga virtual session nga unanimous nga inaprubahan sang City Council. Sunod diri kay Lopez, base siya datos sa Action Mart 2019 sang napuno na ining cell number 1 kag ini ang dapat nang ipasira kag ipaidalom sa rehabilitation. Gintahayag man sa konsehal nga wala sa gihapon na tuman ang insaktong waste segregation. Rason Ashrimar nga ang cell number 2 sang Bacolod City sa landfill ginapananaw nga by December 2021 mapuno naman ini. Suportado naman ni Lopez ang Public-Private Partnership o kung PPP para sa pagtukod sang bago nga sanitary landfill sa area sa gihapon sang Barangay Felisa. Aring tingog ni City Councilor Carl Lopez. The sanitary landfill na cell number 1 ang daan. Kung ang gusto ko ipasira, mayroon ako resolution din pass na pasira na gusto ko i-rehabilitate that area. Okay. Kung pwede himuon natin like something useful, no, agri park or conservation park, whatever. I'm requesting a mayor to study, form a technical working group so that we can study that and try to see. Ang landfill ni siya, 100% puno na gid siya. Ang landfill 1. No, ang 1. That's why may naginausar. So dapat i-stop na, i-rehabilitate na, i-close na gid cell number 1. So nga niya subong normally pag na-close na siya, ito dump site na siya kung hindi mo siya pag-close. So what we wanna do is even rehabilitate the areas that were used as garbage before. Nadugay na siya na puno, so that's why ganit nga may-ara nakita din mo ang cell number 2. Okay. So I think 2019 daw napuno na siya, and that's why ginusar ang cell number 2. Actually, first, i-close na eh. May procedure na mo ang EMD how to close the dump site or that particular landfill na sanitary landfill na cell number 1. So, na siya. And then, mayroon pa na proseso kung paano how to go about it. Kasi mong nakatunanga lang, it's just open, and then, sometimes, there will be fires or baho, all these concerns nga gina-address. That's why from my committee hearing, last Thursday, immediately Friday, I sent my team to inspect the area together with the Kapitan and also the END. Siyempre, kapatihan ang dugang pagpahayag ni City Councilor Carl Lopez, ang chairman sang Committee on Environment. Samtang, subong lamang hapon sang gin-announce ni Congressman Greg Sataya nga boss nga adlaw pag-permahan action mar ni Presidente Rodrigo Duterte ning House Bill 6731 nga nag-establishar o nagatukod sining Bacolod City General Hospital. Hindi ni virtual signing action mar, kundi physically, kinahanglan magpadulong, no? Si Gasataya dito sa may Malacanang para formal nga permahan ining hagna gaya gin-offer kag ginduso sa tuyo nga mayara man sang kaugalingon nga hospital ang syudad sang Bacolod. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action yo. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Nagaman yung plastada ni madugang na gining hamot ni Congressman Gasataya sa Bacolod noon, di ba? Ang ginasinggitan sa Bacolod noon nga makaangkon sang kaugalingon nga hospital, laban-laban nga madayon na ini. No, sa lugar mga kaakson, damo sa mga negosyante o damo sa mga personalidad man nga tanyag sang ila siniiga donar nga probidad o kon duta o pilak-pilog tayo na pilihan 4 o 3 naman ang tukuran sang sading hospital panguluhan sang syudad sa Bacolod. Kaya makabulig-bulig ini maka-aksyon pagkanhagan sa kadamuo sa mga pasyente ginadala diho sa Doña Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital. Di napaidalom niya nga daan niya nga hospital sa region mo, di ba? Kay regional hospital siya. O galing ko mo kay ari siya sa syudad sa Bacolod, na hamtang, alang-aulang mo na nga ang residente dito sa Bacolod, di mo na pamatunon da. Majority nga mga pasyente nga ginatatap da taga syudad sa Bacolod. Di kung may ara sang kaugalingon nga hospital ang Bacolod City. Tako ang mabulig sa diya makaksyon.
Para nga mabuhin-buhinan ang kanamuon sa mga ginatatap nga pasyente dira sa may regional hospital. Ti boss nga lang makadto gito sa Malacanang si Long District Congressman Greg Gasataya. Ting ginahulat naton diri makaaksyon kung saan o umpisahan ang konstruksyon. Mga tinuig pa naman ning ato sining hulaton antes ni mahuman, antes mag-operar, mabuksan. 2022, May 2022 ang eleksyon mga kaaksyon. Karkol mga 2023 or 2024 dira na muna sa plastada. Hindi man basta-basta mag-construct kay. Payaw kon ang Pilipinas para sang pungsod China kay o kon sa bahin sang Japan kay. Kasi naman na lang to yung pag-construct sa building tapos na. Dariya sa Pilipinas mga kaaksyon galabutan niya tag isak dekada. Huwag pa matapos. Kung kisa o hindi pa matapos-tapos, kaya kung ginkulang ang pundo, ginkulang ang mga materyales, igo murahon, binulsa galing pundo. Una sa balita, una sa aksyon. Ay ibang daw gina-high blood na makabati nga balita mo. Ngayon ang proyekto na para sa Pumuloyo, huwag pa madayon. Labi na ginatawag ng mga proyekto dari sa Pilipinas sa ginatawag White Elephant bla. Ina nasugdan nga proyekto pero iti way madayon pinabayan kag nagkakalawasak na lang bagod sa kadugayon na. Ti simple nga pulong simple nga sugulanon usik sa kwarta sa gobyerno, usik sa kwarta sa mga tao White Elephant nga sahi sa proyekto pinabayan mga kaaksyon. Kainit gid ni Presidente Duterte magabing plastada. Yang muna namo gina-high blood ba? Kung gina-high blood ka ba ang gina-recommendar ka bermeho? Panyawan na ba capsule with mangoes? Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Action Radio. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa nilsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Okay. Okay. Sa ato sa nga live stream. Balikan tayo. Okay. Thank you. Manit de Cabrera Cabiles, watching from Riyadh. Nathaniel Salhay, biyong hapon ng Samar, always kami kapamati sa Action Radio sa Barangay Tangob, oy, sa mga Salhay family. Okay, si Nathaniel Salhay. Na mga Salhay na sa Purok Pagdait. Okay, sige.
Si Ivy Gatso Tagarda Ocido, mayang hapon sa radyo, Bacolod, watching live sa La Castillana. Si Cory Bidaha, watching from Kuwait. Jenny Solgon, good afternoon, Dr. Marlon. Salamat. Thank you. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon na nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Kadurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang tagpalamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan
This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region wide mga palagag kita sa Labilin, isa ka oras, 19 minutos, karon ngadlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Balikan tayo sige na ang ato sa ding patrol sa mga natipag nga balita ni Aksyon John Diaz. Ang atong sa ding probinsya may ara sang ginbato naman nga additional nga Sinovac vaccines, no? Ang Negros Occidental kag ang sulad sa Bacolod. Madabo na mo sa bahin sa Bacolod City, 15,000 vials. Equivalent din na sa 15,000 doses man. Sa Sinovac vaccines. 10,000 naman para sa Negros Occidental. Alas 8:30 takna kainas ng aga, nag-aabot ini makaaksyon sa Bacolod Silay Airport. Kaya subong sa bahin sa cold room facility sa probinsya kag syudad. Balik ka report sa patrol with Aksyon John Diaz. Aksyon John, please come in. Action Marlas 2 ang takna kainas ng kagahon nagkasasay sa kabaybas operation ng Police Station 5 sa era mismo sa Puro Matahom, Barangay Tangob, Siyudad sa Bacolod. Ining nadakpan nila, ginakabigwan ni street level individual o kung may araan na intelligence report nga ginapasa ang kapulisan batok sa iya marapos may baruan nga inigli na gaduso man sang iligal ng droga dala sa area sa Barangay Tangob. Galing kay tini ginaangot man sa pila ka man ang kanadakpan sadto sang kapulisan nga naga-engage o kung ang ilagi nakwaan abis ang supply sang illegal nga droga. Action Mar. Ining persona nga nadakpan ang ginkilala kay Richard Cabiles, 35 anyos, kag residente mismo sa Purok Matahom, Barangay Tangob, Siyudad sa Bacolod. Sa Rodri sa aton mga kapulisan ini siya ginakabig bilang isa ka street level individual. Bagod nga tigin na monitor din isang madugay-dugay sang aton nga mga otoridad. Nakuha sa pagginagkopa sining nga persona ang samtaran ka maplastic sachet sang illegal nga droga. Action Marlon nga ini ang ginabulbanta nagabugat sang masusobra mga manilikagramos kag may estimated market value nga nagadangat naman sa 48,000 pesos. Action Mar. May nakuha pa rin ining 500 pesos ka marked money ang maniging gamit sang kosher buyer sa pagbakal sa illegal nga droga sa ring suspetsado nga nadakpan sang mga kapulisan. Naramay gani pila ka mga drug paraphernalia mano na na-recover kag mga empty plastic sachet gikan sa posisyon kag control sa ring persona nga nadakpan. Action Mar. Ini siya sa wrestling na isa ka street level individual nag-engage sa illegal na droga, mga binula naman. Action Mar. Kaya hindi lamang sa series ng Tangob, bisan pa sa pinakamakiiping nga barangay, nagtawabing may customer rin siya, no? Galing kita according sa pulis, ang ining lugar kung salin siya nga nadakpan, kung kaisa, drama nagasuyop sa illegal na droga, yung mga customer, pero kanabanan, kuno tidulong gitag, duso ng Action Mar sa pinaka mga lugar. Sa karon, ini siya ang preso dara sa custodial facility sa station number 5, kaya gini siya magkapatubang sang kaso ang paglapas sa layi, nga nagadumini sa pagbaliga, kag pagupot sa illegal na droga, o di ba ang possession, kag ang selling of illegal drug, kung sa technicalities pa sini, Section 5, kag Section 11 sa Republic Act 9165, o kung na Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Action Marlon, no? Anyway, padayon sa hapon, ang aton nga paglibot sa palibot ng syudad, sang Bacolod sa Nimani nga hapon, damo na kibitik ka na ito, lamang kitando, puro na lang ni Ran. Action Mar, no? Subong nga pangalan, ginasugpunan Ras Blanc
run. Sa mga karatula sa palibot sa politiko, puro na lang run, puro dalaga. Dapat dali tani sa Bacolod City, butan nila nga guys, papili. Ano? Papili. Papili, blank papili, ano na? Ay puros na lang run mo. Run, kalabanan, puro itong kalapta, karatula, run, blank, run. May mga karatula na nga 4 blank run. Puro subong run, dalagan, ginigwa ito ni. Tinang bago naman na og, pakanti para nga abogado. Saka dapat-dapat sa karatulaya, may harap pag ito tubang sang isa ka hotel, bla? May ginbotang pag ito. Tapos may isa man kasikat nga atleta, kita ko naman diri sa may area, balasang Burgos, may karatula man di. May nakabutang man nga 4-2022. So hindi ko na magpabulgar, no? Ang ginahulat ko, Akson, dyan, nga inang ginaruso nga magpadalaga ng ngalan si Samson. Samson. Samson man? Oo. Ngalan niya ba si Samson? Ano na? Dapat, amo na ginahulat ko, nga ginaduso sa mga tao nga magpadalagan, nga mabutang mantarpulin. Ang ngalan niya, Samson. Ay, tood. Gets mo? Son Sam and Son. Iban, Ran, Sarah Ran. Kon Samson. Ano ba? Ran, Samson, Ran. Nan. Ran, Samson, Ran? Amo na. Di ba ka na matiyan? Wi-Fi, doon kayo man. Amo na sila nga. May matiyan na. Ran, Samson, Ran. Ran. Ako na mali pa pang mayo na. Ay mo daw mayo verde. Depende na mo depende sa lakat sang panahon. Dito na sa tubang sang isabla ka funeral homes. Ato man to may karatulaman ko bako man. Wow. Kasi nung bali na subong yan matamat lagi babasanan. Kon hindi ni hindi kita ang sura nila ako. Daw winnable man, daw hindi man depende ni sa lakat ng panimpo Miyara winnable. Miyara man hindi. Malaga ni ambag ni Papang Nixon, mayo madaog, mayo mo maperdi. Hindi na ito paktan ang lakat sang panahon. Alam mga kakson amo na ang mga balita karon ba na pagid ang interview natong gikan naman sa Philippine Army. May mga bago sila nga tikamay kang tanan no considering aktibidad at advokasya sa MPF-LCAC mga kakson. Pero sa totoran matag palamati tandaan kasama sa ning panyempong COVID-19 balatian naton sa gyapon ginakabalakan pabakuno ng resistensya magtuma. Sa patrol ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz. Una sa bato na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Ay daw nagadamo nagito nag-uso na ining run ganino. Kabay pang pag-run yo, hindi ka mo makadasma kundi ka mo makabunggo bla. Dito gani sa Iloilo. No, dito sa Iloilo may atutong kilala manaton. Laban-laban ay kun base kon debinason, base kon umusot ka mo ba mangin amo bang mangin mayor to. Susubong ang run ngani. San oayhan apili si Samson man. Para nga mayara man nga run, Samson, run. Alas 5:53. Aber, sa mga nagpapas ang ilas na nga mensahe, di ba? Pasalamatan tadi sila. Okay, bisan ano pa ka piot sa bangsang sitwasyon naton na dalasang pandemya. O si Mary Grace Ignacio Ara, si Chi Rick, okay? Sa Quezon City. Neng Jody Kalubihan Arostike
si Amy Joy Aquinio Disin from Hinigran, Suset Alunan. Okay, thank you. Si Hendrio Hisona, pamilya sa Barangay Linawon, Kawayan, asawa ko Dayna Hisona, kag duwa ko kaanak nga si RR kag si Tintin Hisona. Action reports after the edition, magabalik buwas, magasunod na Action Balita Evening Edition. Ako naman, Action na Marlon Hervoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,